Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Detailed engineering design para sa Panay-Guimaras Bridge. Ang 82% na nga nahuman ginapaabot sa marason nga tuig, masuguran na ang construction para sa Section A ukon ang bahin nga nagakonek sang Panay kag Guimaras nga bridge. Inisunod sa kay Engineer Jessica Andaya sa Department of Public Works and Highways Central Office Road Management Cluster 1 sa ilang pag-update nga ginhatag sa kay Bago City Mayor Marina Bayet Habeliana Yao. Sang sila ang nag-courtesy visit sininga adlaw sa post ang The City Bridge, ginpresent ni Andaya sa alkalde ang Panay-Guimaras Island Bridge Project overview, lakip man ang ilang request para sa field office sa sudad sang Bago. Tigayon nga na-identify sang DPWH ang initial location sang field office nga among magauyat sang bridge project kag sila ang nagahulat na lamang sang approval sang local government. Suno kay Andaya ang detailed engineering design ang nagasige kag target nila nga makumpleto ini sini nga September. Yara na sa 82% ang detailed engineering design. Gani sa marason nga tuig, ginapaabot suno sa iya nga masuguran ang construction sang Section A nga naga-cover sang Panay kag Guimaras. Ang Section B naman ang naga-cover sang Guimaras kag Negros. Dugang pa niya, ang landing sang bridge ang konektado sa Negros South Road kung sa diin ang isa ka side sang among adalan nahamtang sa Bago City. Ang Panay-Guimaras Bridge nagalaba sang 13 kilometers kag ang Guimaras-Negros stretch nagalaba sang 19.47 kilometers. Yara man sa pagsinapol sa Engineer John Eric Luga, mga project consultant nga sanday Kang Kongyu kag Shin Hyung-ha. Yeah, for the percentage is around 82%. In the whole bridge or The whole percentage of the DED, of the detailed engineering design. We are in the DED. So next year, we're expecting to begin the construction of Section A.